Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Mayo size. Mayoral candidates ang Kawayan nagpalabot sa reklamo sa COMELEC angot sa presensya sa incumbent mayor sa Tagtaga na isang ayuda. Bangkay sa babay na sapwan sa suba sang ilog. Investigasyon sa Prime Water gina-welcome sa mga opisyal sang Bacolod. Napulo tubtob 19 ka mga bagyo ginapaabot nga magasulod sa Pilipinas humalin Mayo tubtob Oktubre. Kag sa Good Vibes, ukay-ukay fashion exhibit kag kampanya para sa mental wellness ang gintutukan sa USL students sa ilang school projects. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, napulo tubtob 19 ka bagyo ginapaabot nga magasulod sa Pilipinas humalin Mayo tubtob Oktubre. Sa forecast ng Weather Bureau sang Pilipinas nga pag-asa, may napulo tubtob 19 ka mga bagyo ang mahimo mag-develop kag magsulod sa Philippine Area of Responsibility humalin sa bulan sa Mayo tubtob Oktubre sininga 2025. Inibase sa mga patterns na ginaagyan sa mga bagyo humalin sang 1948 tubtob 2015. Ang ini nga forecast ang nabase man sa 183rd Climate Outlook Forum sa pag-asa sa atong Abril 23. Ang masunod nga update patigayunon sa 184th Climate Outlook Forum sa Mayo 28 sining nga tuig. Samtang padayon nga mangin mainit kag mapaang ang panahon sa isla sang Negros, ilabi na kung udto bangod sang easterlies. Posible naman ang pagbubo sang ulan kun hapon kag kun gabi dala sang localized thunderstorm. Sa number 9, gindeklarar na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang May 12 ang adlaw sa piniliay bilang nationwide holiday. Iniagudto mahatagan sang ligwa ang mga Filipino voters nga makapakigbahin sa midterm elections. Pila na lamang kaadlaw ang nabilin kag election day na. Sunod sa Commission on Elections, sila ang all set na para sa mga adlaw. Sa Negros Island region, natapos ng final testing and sealing sa mga automated counting machines sa probinsya ng Siquijor. Subong naman nga adlaw, ginpatuman ng final testing and sealing sa mga ACM sa Negros Oriental. Kagbuas naman ang schedule para sa Negros Occidental. Suno kay Attorney Josil Macute, ang Assistant Regional Director sa COMELEC NIR, handa na ang tanan para sa Lunes nga piniliay kagang ulihi nga tikang ang final testing and sealing sa mga ACM agud to mapasiguro nga sulhay kag wala sa trouble nga masugata sa adlaw sang piniliay. Subong nga adlaw na i-deliver naman ang mga balota sa tagsa ka banwa kag syudad. Sa number 8, kadamuon sang sunog nga nagluntad sa Bacolod, nagnubo kung ipaagid sa nagligad nga tuig. May 60 tanan ka mga insidente sang sunog ang nagluntad base sa record sa Bacolod City Bureau of Fire Protection halin Enero tubtob Abril sining nga tuig. Nagnubo ini sa 58% kung ipaagid sa 143 ka mga insidente sang sunog sa among nga period sa nagligad nga tuig. Nagapati si City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip nga nangin dako nga bulig sa ila kampanya ang house-to-house awareness drive kag masupog nga fire inspection upod sa mabaskog nga suporta sang komunidad. Halin sa masobra 26 million pesos nga halin sa propiedad sa nagligad nga tuig, naglabot sa masobra 5 million pesos na lamang ang halit nga natugas ang sunog sini nga tuig. Pinaka madamo ang residential fire nga nagdangat sa 31. 11 ang non-residential fire, 4 ang vehicular fire, kag 3 ang non-structural fires.
Sa number 7, may ginalantaw na nga person of interest ang Murcia PNP angot sa kamatayon sa 3 ka miyembro sang pamilya Celayes sa sitio Ginmanan, Barangay Buena Vista sa nagligad nga Biyernes. Ginpahayag ni Pulisa Major Sherwin Fernandez, ang hepe sa Murcia PNP, ginausisa na nila ang ini nga person of interest nga mahimo sa likod sa krimen nga pagpatay sa mag-asawa kag sa ila anak. Isa sa mga anggulo nga ginalantaw sa PNP amo ang away sa duta ang motibo sa pagpatay sa 3. Ginapaathagman sa PNP damlag pa nga ang ini nga insidente ang wala sang kangtanan sa politika. Padayon pang investigasyon sa pulis sa sini nga kaso. Sa number 6, isa sa mga nasapwan patay sa Lacarlotang may kaso nga pagpangawat sa Bacolod sunod sa PNP. Ginkumpirma sa Station Commander sa Police Station 2 nga si Police Major Eugene Tolentino nga may kaso nga pagpangawat kag pagpangastigo ang isa sa 2 ka persona nga nasapwan patay sa Hacienda San Roque, Barangay Cubay sa siyudad sang La Carlota sang Domingo sang aga. Ang duhang ginakilala nga sanay alias Atong kag alias Follow Up, mga residente sa Barangay 6 sa Bacolod City. Sunod pa kay Tolentino, nagsungka sang nagligad nga tuig si alias Follow Up bangod may warrant of arrest siya sa kaso nga pagpangawat kag sang nagligad nga bulan sang ginreklamo naman sang pagpangasigo sa iya naman nga bayaw. Nagapagig-angot na ang La Carlota City PNP sa Bacolod City Police Office para mahibaluan ang background sang duha. Nasapwa na lang nga ginlubong sila sa kampo kag nakabaklid kag naputos ang trapal sang Domingo. Sa number 5, bangkay sang babae na sapwan sa suba sang ilog. Nagautaw-utaw sa suba sang Barangay 2 ang bangkay sa isa ka babae sa masapwan sa may banwa sang ilog kaina Martes sang aga. Nagasuksok sang green sweatshirt ang biktima. May kadina siya sa tiil kag may kandado. Sa inisyal nga report gikan sa Ilog PNP, pila ka oras sa nagligad, nag-abot si Rafi Gallego kag iya nakumpirma nga iya nga manghod ang nasapwan. Ang biktima ginkilala kay alias Jenny nga taga Barangay Bantayan, Cabancalan City. Sunod kay Gallego, Domingo nga adlaw sung ulihin nila nakit-an ang iya manghod sa plaza sang Cabancalan. Sunod sa iya, may diferensya sa paminsaron si Jenny gani ginakadenahan nila pangod nagalagaw ini kag basi may malain nga matabo sa iya. Sa number 4, ginahanda na ang tanan para sa transition team sa Bacolod LGU. Development, financial plans kag iban pa nga documents ginahanda na sang igatukod nga transition team sa Bacolod LGU. Ginapatipon na ni City Administrator Lucila Helvolea ang mga dokumento halin sa mga city departments nga ginakinahanglan nga i-turnover sa madason nga administration matapos ang piniliay. Si Helvolea ang isa sa mga gina-recommend sa Department of the Interior and Local Government nga mangin katapos ang transition team nga magapanguna sa pag-turnover sa development kag financial plans sang syudad para sa masunod nga administration. Ginapa-inventory naman sa Benitez administration ng tanan nga government assets kag pati na ang plano kag programa ang ginapaabot mapatuman sa masunod nga administration. Mayo 30 ang ginhatag nga deadline sa DILG para makatukod sa transition team ang Bacolod LGU agud mahanda ng turnover anuman ang mangin resulta sang piniliay. We have already instructed because wala pa man ang EO but hindi mga departments kabalo na ni sila daw ka basics iba niya. So but we have already met with the departments na i-prepare na nila ang kailangan documents para hapos mag-turn out. Sa number 3, COMELEC nagapanugyan sa mga kandidato nga magkalma lang samtang nagahilapit
ang pinili ay. Anom kaadlaw na lang kag eleksyon na. Pahanumdum sa Commission on Elections sa mga kandidato nga magmangin kalmado kag hindi magpadala sa emosyon. Keep cool, ini ang abiso ni Assistant Regional Director for COMELEC NAR, Attorney Drusil Macute, sa mga nagapapili. Dapat nga ang ilang nga aksyon magasanto sa kung ano nilaluyag nga manginsahi sang lider. Kung nagapadala sa emosyon suno sa iya, mas nagainit ang sitwasyon kag hindi luyag sang COMELEC nga magka-problema pa. Dapat man nga giyahan sa mga kandidato ang ilang nga mga supporters. Malapit na lang gid ang adlaw sang pinili ay suno kay Macute. Dapat tinguwaan sang tagsa nga makadanga kag matapos ang pinili ay nga malinong kag sulhay. Andito na tayo. We're so near the finishing line. So, ang sa amin lang, nakita kasi namin medyo tensionado na eh. So, sa amin lang is keep your cool and also rein in your supporters. Be the leader that you want to be. Kung gusto mo na you are a leader of peace, you are a leader for development, then start by doing it now. With your own people. Mga tao mo yun, supporter mo yun, hindi mo yun pagsabihan na wala mo nang, walang dasa gagawin. Kasi we don't want to do that on election day na magkaroon ng problema because of peace and order. Kasi these are the kinds of problems na pwede naman talagang may iwasan. Sa number 2, investigasyon sa prime water gina-welcome sa mga opisyal sang Bacolod. Mga opisyal sa Bacolod ginaabi-abi ang panawagan para sa ginaduso nga Senate inquiry sa water utility. Nanawagan na si Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros nga maimbestigahan sa Senado ang ginakabig disadvantages nga joint venture agreement sa mga local water distribution utility upod sa prime water infrastructure corporation nga isa ka private concessionaire. Inituga sa mga reklamo sa mga water consumer group na lakip diri sa Bacolod. Para kanay Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Councilor Claudio Puentevilla nga pamuno sang Committee on Environment sang Konseho, ila ginarespeto ang amo nga tika nga malawig na nga ginahimo sang LGU. Sunod sa alkalde, ginabantayan karon sang LGU ang resulta sang review sa JVA sang Basiwa kag Prime Water. Gihindugang ni Puentevilla nga nagapadayon man ang hugot nga monitoring sa syudad sa pag-deliver sa serbisyo sa Basiwa Prime Water. Mayon sa tanan ka mga water districts ang nagatuyo mag-terminate sa ilang kasultanan upod sa Prime Water nga isa sa mga kumpanya nga ginapanagiyahan sa pamilya Villar. Nagapati si Ontiveros nga dapat na ini matagaan sa Senate Committee on Public Services magluwas sa ginaplano man nga pagpangusisa sang Malacañang. Sa buong ginaimod naman na, kaya based sa contract on the 5th year, may review kita kinalahimuon. So that is what's happening right now. We will have to respect and continue to monitor kung ano matabo sila ng hearing since Kag sa number 1, Kawayan mayoral candidate Jury Nabaha ang nagpadangat sang disqualification complaint kontra kay Mayor John Ray Tabuhara. Ginalegar ni Nabaha nga sang Abril 29 sa pagpanagtag sang ayuda para sa senior citizens sa Kawayan Arts Center, yara mismo alkalde bagay nga isa ka pagsupak sa Omnibus Elections Code in relation to Section 30 kag 31 sang COMELEC Resolution 11104 may kaltanan sa abuse of state resources. Sa interview, iya ginsiling nga ginadumilian ang presensya sang kandidato o politiko sa pagpanagtag sang ayuda humalin March 28 tubtub May 12. May 3 siya ka mga saksi suno sa iya kag may nagakaigo nga litrato kag video bilang ebidensya. Klaro naman ni Mayor John Ray Tabuhara nga naghatag lamang siya sang speech sa amo nga programa.
Pagkatapos ini nagbiya siya kag wala na nakatambong sa mismo nga pagpanagtag. Desperate move na lamang ini ni Nabaha batok sa iya suno kay Tabuhara. Personal nga nagpadulong sa talatapan ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria si Nabaha. Ginabisuhan siya nga direkta na magpadangat sang reklamo sa Committee kontra Bigay. Ini ang komitiba nga in charge sa anuman nga sahi sang reklamo kontra vote buying, vote selling kag abuse of state resources. For sure, Sino kay Attorney Josie Macute, ang Assistant Regional Director ng COMELEC NIR, tatlo ang sarang ang mapatuman sa komitiba. Una, kung may nakitaan nga balasihan sa reklamo, iga-forward sa komitiba ang complaint sa COMELEC Law Department. Ikaduha, kung may nakita man ini nga balasihan pero may mga luyag pa nga maklaruhan, iga-refer ini sa komitiba sa Regional kontra Bigay. Kag ikatlo, kung wala sang balasihan, iga-dismiss ang among reklamo. Suno kay Makute, nagdamo karon ng disqualification complaint nga napadangat sa talatapan sa COMELEC kasunod sa aksyon nga napatuman sang ahensya sa mga reklamo. Seryoso ang COMELEC sa among mga kaso, kag bisan pa nga natapos ng piniliay, sarang mapatuman ang anuman nga desisyon angot sa disqualification case. COMELEC kontra Bigay, it states there that up to the second degree of the incumbent politician should not be present during the aid or during the distribution. It was the senior citizens Specifically sa ding sa lugar. Kawayan Art Center. That's in front of the municipal hall. Bali may mga video ni Yes, sir, we have. pictures. Yeah, we have videos, we have photos, and we have evidences. So ang complaint mo sir is for disqualification. Disqualification. Hindi ko nila kasuhan kung during the distribution isang kwarta arali ko. Bakit nag-income lang po to, nagatag message ko, mensahe sa mga tigulang as their mayor, as incumbent mayor. Right after, wala na ko dahil nagwayo dayon. Mayor, ano paglantaw mo sinidiri sa sining action filing case against you week before election? Desperado na Anong perde na guro? So if it's going to be filed directly with the law department, then it will be the law department that will issue a show cause order or a subpoena to the person filed against to also raise his defense. So meaning may habol pa considering that 6 days left before the elections. Even after the election, these cases will continue. This will continue, and it could either be, as I said, it could either be favorable to the complainant or favorable to the accused or to the person who's filed against. So, hindi natin pwedeng pangunahan because it will be the division that will, COMELEC division will be deciding this case. Kag sa Good Vibes, ginpasalida ang mga pinasahi nga disenyo sa panapton gamit ang mga ukay-ukay sa fashion exhibit. Kabahin ni isang advokasya sa estudyante sa kolehiyo, agud mapasanyog ang kampanya bato sa textile waste. Kag paagi naman sa pagsulat kag iban pa nga sa isang creative expression, tinutuyo nga mapasanyog ang kampanya para sa mental wellness. May report si Nico Delfin. Kabahin sa tonelada nga mga basura nga nagalabot sa landfill, mga daan nga panapton. Gani agud mapahaganhaga ng kadamoon sa basura tugas ang fast fashion. Napaminsaran sang BA Psychology kag AB Communication student nga si Eunice Ira ang paglunsar sang Eco Ukay, isa ka sustainable fashion initiative nga naghatag atensyon sa mga second-hand clothes, ilabi na ukay-ukay. Agud nga matagan ini sang panibago nga disenyo sa baylo nga mabutang lang sa basurahan. Sa fashion exhibit, ilagin pa sa lida ang mga nagkalain-lain nga outfit kag mga disenyo nga gamit ang mga ukay-ukay. Tinutuyo sini nga mapakita pa ang abilidad sa mga local designers. The male design, Aliyah Humani, Micaela Villar, Defense, Atasha Denise Sugaan.
Paagi naman sa journaling kag creative expression, nalakip diri ang pagdrawing, sketch, collage kag iban pa, tuyo naman ni Joyce Timbanya nga mapabaskog ang kampanya tuhoy sa mental wellness. Sa bulig sa natukod nga Safe Pages Club, gina-promote man sang graduating communication student sa University of St. Lasal ang pag-inganyo sa mga pamatanon nga magsulat agod mas ma-develop ang ila creativity kag self-expression sa baylo nga mag-ungot lang sa paggamit sang gadget. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita naga-shout out sa aton mga live viewers kay Shona Evangelista Caredo. Hello, Digicast Negros, watching from Singapore. Kay Hensley Cecil Alguna, Mumbai, good afternoon sa imo. Kay Rafael Gilaran, mayong hapon, Digicast. Shout out gali sa nanay ko, Nelfa Gilaran, nga permigid gatutok sa programa nyo. Hi ma'am, ayong hapon sa imo, kung may gabi na. Kay Maria Fe Panaga Baredo, mayong hapon Digicast Negros, watching live from Binyan, Laguna. Kag, of course, kay Nene Grande, mayong hapon, kag ini siya avid kung hindi siya nga follower kay Rudyard, mayong hapon man sa imo. Kagamuya to ang top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares, mayong hapon.